Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:55. Maayong gabi, kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Foreign Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinari na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Melvin Chieno sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Melvs, maayong gabi. Yes, Aksyon Bray, mayong gabi man si mo kay natong pinakauling lakat sa panahon na Hulyo 18 tuig 2020. Wala kita sa mga low pressure area o kung bagyo sa aton nga Philippine Area of Responsibility sa Gyapon pa yung nag-apekto ang Intertropical Convergence o kung ITCC nga nag-apekto sa Palawan, Visayas kag Mindanao. Ini siya magadala sa mga magalumon nga kalangitan kag lapta-laptaman yung mga pangulan o kung pagpangilat kag pagpanagob sa Palawan, Visayas, Caraga, Northern Mindanao sa Zamboanga Peninsula. Ang Metro Manila kay mga bayan sa pungsod Pilipinas maka-experience ini isang kasarangan niya panon kag may tinion lang nga mangin magalumon ng atong kalangitan kag may mga isolated lang nga mapagulan nga dulot man sa mga localized thunderstorms. Ang Negros Occidental lakip na siyudad sa Bacolod maka-experience man kita sa kasarangan niya panon kag may tinion nga mangin magalumon ng atong kalangitan. Subuman mga lapta-lapta man yung mga pagulan o kung pagpangilat kag paparanggom nga dulot man sang ITCC. Mahina ituptup sa kasarangan nga huyop sang hanggikan sa rami na nasidlangan kag nasidlangan na nag-impluwensya sa kabugusan sang probinsya kang kadagatan. May kasarangan tuptup mabulo-balot. Ang adlaw nagatuno alas 6:15 kay nakamagabutlak alas 5:34 buwas sa aga. Ini si Melvin Piero sa Provincial Disaster Management Program Division. Madamong salamat ya may gabi sa luwat. Salamat gid, sir. Una sa balita, una sa aksyon. Matulotaway nga ton sini nga palibot mga kaaksyon diri sa Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag sa Bugos man nga Pilipinas. Pero man nagyapon sa mga utod naton kada gabi gina-remind gid namon kamo sa mga kauturan naton nga nagapuyo sa igad sang baybay sa dalom sang taytay kilid sang kasuban kag kabakyasan. Alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:58 na. Subong adlaw, Sabado kita, Hulyo 18, 2020. Sa aton sini nga pagpangalagad, sa mga utod naton nga nagabiyahe sa sinima tiniyon, medyo nagagulogal of naman, basi magtulot talit hedira ang dalan ta madulom kag syempre maghalong gid maghinay-hinay lang. Anyway, sa monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards, ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Bukas naman ang aton sa nga Facebook page pagya sa aksyon, radiobacolod.com.ph. Sa web naton, bisita lang kamo kay makamonitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account na i-follow la Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton, yaring numero 0938-225-5017. Sa aton sila nga mga nagalantaw live
bisita lang kamo dira sa comment section kag ibutangin nyo sini nga mga mensahe kay ko lang bala sila karon dugay-dugay ang hindi ko malambutan pasensya lang. Aksyon Brian Morden, Aksyon Firing Line. On board na Top 9 ang takna sini nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang mga dalagko nga balita lokal, mga nagalina-gumba nga balita sa aton sini nga pagpangalagan. Diri sa balita lokal mga kaaksyon, taga Barangay Banago, isa ka panday nagpositibo sining COVID-19. May pila ka mga pamilya karon ang ginpang-lockdown sa nasambit iyang lugar. Maghalalong gid kita. Ano ba lang history sining nasambit nga panday nga ang nagpositibo ini? Hibaloon ta karon sa pagtutok sa aton sining nga patrol. Samtang sa iban nga balita mga kaksyon sa aton sining nga pagpangalagad, subong nga adlaw tudo bantay ang aton sining nga Commission on Human Rights CHR. Ini matapos nga today nag-epekto na ini nga anti-terror law diri sa pungsod Pilipinas mga kaksyon. Aksyon Firing Line. Nag-epekto na ini lantawon ta pero ang katapo naman niya sang Armed Forces of the Philippines so kon AFP way panakabaton sang kompleto nga guidelines kung ano gid bala ang ilang nga paghimuon siring batok o kon batok iya sa mga terorista kay ti na tuhoy ini sa mga terorista ang anti-terror law nga gintukod diri sa pungsod Pilipinas. Aksyon Firing Line. Sini nga hapon mga kaksyon diri sa Bacolod, liwat nga nagpatigayon sang rally protesta. Nagasinggita, nagapanawagan ang pila naton ka mga kauturan. Ilabi na gid ang mga empleyado kag iban pa sang ABS-CBN sa atubang mismo sang ila sini nga talatapano kon opisina diri sa regional. Most likely diri sa syudad sang Bacolod. Aksyon Firing Line. Na sa gihapon nagapanawagan sila sang suporta gikan iya sa pumuluyo nga kontani matalupangdan sa gobyerno ang pagbalik sang ila sining franchise kag maka-operate liwat ang ABS-CBN. Aksyon Firing Line. Sa iban nga balita lokal sa aton sining nga pagpangalagad kagabi may ara kita sang topiko nga gintutukan sang Bacolodnon. Ining topiko involved sa pila ka mga barangay officials diri sa syudad sang Bacolod, partikularmente na sa Barangay 35. Aksyon Firing Line. Una nga na-interview sa Aksyon Radio Bacolod si Kagawad Ronnie Albao. Nag-aligar nga inisyado tayan lang mahabyugan ni Kapitan Robin James Miranda sa sulod mismo sang Barangay Hall. May kaakig si Kapitan. Aksyon Firing Line. Pero kagabi na sabat ina ni Kapitan, kag may mga aligasyon man si Kapitan, batok sa pila ka mga residente. Ilabi na gid ang mga residente nga ti amo ang nag-file sang kaso bangod sining pagpanagtag. Ginaligar irregularidad nga pagpanghatag sang 6,000 pesos nga social amelioration o kon amelioration cash nga gingrant sa gobyerno bangod sining yatis kag litsi nga COVID-19. Aksyon Firing Line. Pati nga ton sining nga mga barangay officials naglainay na buot dutayan pa magtinampaanay. Pati mga residente na apid na bangod sining COVID-19. Aksyon Firing Line. Pero balikan ko na karon makaksyon sa ton sining nga pagpangalagad kay may bisita kita sa mga gabi diri sa Aksyon Radio mismo sa studio. Tatlo ini sila, hindi sila kontento sa tawag-tawag lang sa mapa-studio kami. Mapa-live kami sa Aksyon Radio kay nga gusto namon ipalayag ang amon hibubunot man. Aksyon Firing Line. Sa diin is laga dampig kay Albao o kon kay Miranda. Hibaluon ta na karon dugay-dugay. Aksyon Brian Morden, Aksyon Firing Line. Mapaamulya lang ko gamay maka-aksyon anyways karon manggali try naton nga malambot pila ka mga sektor diri sa syudad sa Bacolod. Ilabi na gid ang balita may connection sa Bacolod City Water District o kon Basiwa. Kay kahapon may pirmahanay na no sang joint venture. May joint venture gigin pirmahan si Prime Water kag si Basiwa. Agreement nga ti maga-umpisa na ang gila sini nga pag-upod nga duha para makahatag ka makasupply kuruhay sang supisyente nga tubig para iya sa mga konsumidor sang Basiwa diri sa syudad sang Bacolod. Kabay pa
Action Firing Line. Bakaronan ko na maka-aksyon, mapamulyalan ko gamay sa national nga mga balita. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ang iban nga balita maka-aksyon sa national, si Attorney Dino De Leon, no? Anyways, unahon ko na lang bingkwan ang anti-terror law bla. Kay kabalo ka, ang US, dali lang gid ma'am ha. Ang US naghilabot diri sa pungsod Pilipinas nga nagapanawagan sila nga ibasura ang anti-terror law pagkatapos na hibaluan nila nga ginpasar kag ginpirmahan ini ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang US 45 tanan ka mga American lawmakers ang nagsulat sa kay Philippine Ambassador to the US nga si Jose Romualdez mga kaksyon. Kag ini ang ginpalabot man diri sa aton sa Malacañang, sa Senado, sa 18th Congress para mahibaluan ang ila sinihibubunot. Action Firing Line. Ining anti-terror law kadamo sa nagapabor, kadamo man sa nagapamirip hisini. Ila binagid kon ikaw medyo nagahimo sang kalakasan nga ti daw teroristang himo mo. Action Firing Line. Pero ang sabat diri sa Malacañang mga kaksyon, simple lang. Habalya kamo mga taga-US da, abinugay na kamo di intra sa amon sa pungsod Pilipinas. Kay dugay na kami nga independente dira sa inyo. Hindi na taya upod subong. Siya kon may ara man kamo dira sang judicial system sa Amerika. Kon sa din man nga party dira sa iban nga pungsod. We have our own judicial system nga dapat hindi ninyo kami paghilabtan. Kumbaga, may kaugalingon kami rin nga balay. Kon kami nga mag-asawa may ginahimo dire, way kamulabot da stupad balay. Action Firing Line. Amo wala na kasimpleng pabatsyag sang Malacañang. Siya depende na kung may reklamo gid man, may Korte Suprema kami dire. Nga amo man ang pwede makatiknol ka makatandog sining anti-terror law sang pungsod Pilipinas. Siya kamo US, abi paghililipos kamo na kay kabalo kami sang ginahimo namon. Action Brian Morden. Action Firing Line. Korte man ang habyog sang Malacañang, no? Ang gapalayag sina si Attorney Harry Roque. Subong daw saludo ko kay Roque. Action Firing Line. Pero kung kung mag-chat siya si Roque, gani nga nag-atras sa bante mga pronouncements niya, mga statements niya. Doga tululuwad man ko sang kadlaw eh. Action Brian Morden. Action Firing Line. Pero dire kita mga kaaksyon, dali gid lang. Kay si Attorney Dino De Leon, I don't know kung anong pinaka-background dyan sini, nagpadala sang sulat sa Korte Suprema. Ang iya sining kaundan sang sulat, nagahingyo siya sa gobyerno sang Pilipinas, labi na gid sa Malacañang, nga kung pwede ipagwa ang health status ni Presidente Rodrigo Duterte. Gaduda siya, guro siya, Presidente, ito ugod-ugod na eh. Action Firing Line. Siya, abi Malacañang ipagwa niyong health status ni Presidente Rodrigo Duterte, ang health records niya, abi, nagsulat siya Attorney De Leon iya sa korte, iya, ting sabat sang Malacañang diri, way man ta dapat problemahan kay Duterte, kay ara lagid siya sa maayo nga kahimtang. Action Firing Line. Di sa nagligad to, do ara sa hulo-sulo or sa sulo, si Presidente Rodrigo Duterte, gasuroy malang ni siya kung sa Bisaya, pasigre manig suroy-suroy gani. Amo nagaling kung kaisa, do di nakatiknol maghambal, tikapoy man ang tao, Presidente kablaya. Bisan diin ka na lang gakadto, tungang gabi, ara ka, duway ka tulog, Presidente ka mo. Labi lagi may pandemya subong, tanan subong nga katol, ara sa ulo ni Presidente Rodrigo Duterte, sobra pa nga daw ginakuto, ka ginakaspa ka ni. Action Firing Line. Tungod sang problema sang pungsod Pilipinas, mga kaksyon. Ti kon malain gin pamatsyag bi Presidente Rodrigo Duterte, hulaton ta lang na. May ara kita sa konstitusyon sa Pilipinas nga kon mag 88% presidente ta or 90% nga daw hindi na masyado pamatsyag, dapat isugid ginis publiko, di pwede na nga i-tago-taguon ang las bulsa nila da. Action Brian Morden. Action
Action Firing Line. Kay ti ara pa man lang sa mayo nga kahimtang nga presidente ta, kag mga muyo gid kita nga mayo lang gid kahimtang ya. Kiti bisan magkinano against kaman sa iya sinipang gobyerno subong ya utod ta man na. Amay ta man na, leader ta na. Siguro pangumuyuan ta na lang ni siya nga maglawig pagid kabuhi niya. Action Firing Line. Parte naman sa coronavirus mga kaksyon, ang Department of Health subong may ara sang panugyan, no? Sa aton sini diri sa Pungsod, Pilipinas. Ining mga bisita ko subong nga gabi, siguro inis lang nagkabalo man isla, kabati man isla guro. Nga nagliligad to no nagsikat ining ilimnon nga kuno inom ka kay para hindi ka kuno malatna ni COVID-19. Bati man ka muna, no? Kibot man ka mo guro, ano? May-ari pagid diri. Kaon kuno tudo ka ahos, pero hindi ka kuno masudla ni COVID-19. Di na magpanimahong ginhawa mos na kung sa gikausap ya ka ahos ya. Daw mo na plano. Daw di mo gani matulon nga naluto na sa kaldero na pang-usapon mo yang way kagi labay sa kalayo da. Action Firing Line. Asin, usangon mo kunong asin. Suka o kunlanggaw. Magkalahubog kasi di mo maginamon. Objective balance. Action Firing Line. May mga itlog pa ni gani mo sa Cebu City ganaya kuan mo inang tuob, no? May nagkalapasok na ni sa Cebu to sa tuob ubra nila nimo. Pero according ya kay Department of Health mga kaksyon, hindi kita dapat magpati sini. Kay wala sang pagtuon pa nga nagpamatuod nga ining ilimnon, ahos, asin, langgaw, tuob, itlog kag iban pa may mga tuba-tuba na lang to makabulong sa kay COVID-19. Action Firing Line. Pero sa pag-insyende ko na, di ba na kay bulong gina? Ang bot silingon diri do herbal nga type malang bla. Nga ti makapabakod sang immune system sa isa ka tawo nga kon sumulod giman si COVID-19 sa imo daw hindi ka dali-dali ya matumba bla. Action Firing Line. So ang COVID-19 karon diri sa Pungsod, Pilipinas mga kaksyon, ang sanambal ko na kagabi, hindi na ko maglawag pa kon pilang confirmed cases. Kay kung lawagon ta na karon ng tawo gasinala na. Dire na lang kita sa aktibo. Ang active meaning iban admitted, ang iban asymptomatic, ang iban ara sa ila sining naka-quarantine, ang iban ara giban sa hospital ara sa balay. 41,464 ang active gini ha. May naka-recover nga 22,067. Masubo diri sa aton kay gasaka yung patay ara na sa 1,773 mga kaksyon. Action Brian Borden. Action Firing Line. Matuki lang ko gamay diri sa balita sa international kung pila ng patay sa bugos nga Pilipinas, gamay lang gid ini, no? Kung pilang patay sa bugos nga Pilipinas, ahay, kasubo, no? Ang patay subo mga mader nga resto bangko, I don't know kung may ideya ka mo, no? Sugiran ta ka mo subong. Ang patay sa bugos nga kalibutan sining COVID-19 naglabot na sa 600,099. Isa na lang katiklod, 601,000 na. Grabe nga patay. Sobra na ito nga sa milyon. Gahuluhamboy na sa milyon. So kabay pa nga hindi gid ini magdugang pa. Action Brian Borden. Action Firing Line. La City 12 Action Radio Philippine Standard Time. Action Firing Line. Diri kita paamolya sa lokal Kabaloka sa Bacolod mga kaksyon sa pagkadamo sang ginpang file na sang kaso nga mga barangay kapitan, lakip na ang ila sini nga BHW, ang ila sini nga mga health workers dira, ang ila sini nga mga barangay or purok president, kagang iban gani mga manuglista gilang nadalahig pasakay kaso mo. Sa pila ka mga barangay diri sa Bacolod, isa lang na diri ang barangay 35 nga ginpasakaan man sang kaso nga ginpangunahan ang investigation diri sang Criminal Investigation and Detection Group. Nagluntad ang pag-file sang kaso last week mga kaaksyon. Batok iya kay barangay kapitan Robin James Miranda kag madamo pa, no? Kag madamo pa. Diri ni nag-umpisa or diri nag-ugat ini kun nga naglabot sa punto nga dutayan lang matampuyungan ni barangay kapitan Miranda ining pobre nga barangay kagawad nga si Ronnie Albao mismo sa sulod
sang barangay hall sang barangay 35 ha. Action firing line. Wala labot nga dutayan lang matampuyungan si Albaw, kita ko sa video bla. Kabtik la si tao, no? Idimo ko lang gamay lang bla action JM. Pag amo na ni kapitano nga, ay karon ambal ni Albaw na, amo ni, sige Albaw yung mag-iho, no? May training man ni siguro sa ano man nakagi ka man taekwondo, sir, black belter ka o kon ano, kwatsi nilas kag dumalaga. Action firing line. Pwerte ya mo. Pero nawala na kontento si Kapitan Miranda. May ginhakop to siya nga baso. Didto ya linampos ang kaakig ya sa baso. 3 bilog. I love you ba? Action firing line. Pero di boynas gini si Kagawad Albaw. Kay ang kaugot ni Kapitan Miranda, didto ya pinaupok sa baso. Kay kung hindi sa baso, siya guyag ni Albaw tumupa to. Action firing line. Grabe, yun mo. Ano natabo sa barangay 35 man? Now, kagabi, gin-replay kong interview ni Action Artay Hupon kay Kagawad Albaw. Ang palayag ni Albaw, pag-abot niya pa lang sa barangay hall, sa gwa pa lang, damo na siya audience. Action firing line. Kadamo na kuno sa mga nagawakal sa gwa sang barangay hall pa lang. Meaning, may fans si Albaw nga nagahulat sa barangay hall. Di way man to sa iya, kiti normal kagawad kayo mo. Hindi sikat kayo sa barangay mo. Action firing line. Pagsulod ni Albaw, pungko to sa dito na, sumulod sa kapitan. Hindi ko na pagsuliton, kaya hindi mo ko na kagina. Action firing line. Okay, so, nag-viral ining video nga ini. Pero nag-umpisa ini tarantanan, bangod may 3 ka mga residente diri, nga ini sila lunsay mga 4-piece beneficiary man gani. In short, kon basihan tang guidelines sa pagpanagtag sining 6,000 pesos nga SAP nga ini sila tanan nga 3 hindi kwalipikado nga makabaton sang 6,000. Action firing line. Na nag-chat sa akon siya nung labot yan ni Albaw da sa sinang isyu. Oh. Kabalo ka si Albaw ginatudlo na di nga mo ning gakakoy-kakoy sa 3 ni para failan kasos Miranda. Action firing line. Siya ning ginatudlo kung dito tayo sa mga biyugan sang kapitan. Oh. So ining 3 amo nag-file kaso. Nagdangop sa DILG, nagdangop sa Criminal Investigation and Detection Group. Okay. May nagambal nga ining 3, way manislak baton. Hindi mas la kwalipikado. Ano bing kaakig nila kay in the first place gani hindi sila dapat kabaton. Nga ang sila nag-file kaso. Daw mo sina, no? Gusto talang klarohon, civilian ka man, naka-uniforme ka man, lupog ka man, bulag, tambok, niwang, tigulang, bata, pwede ka maka-file kaso sa bisan sino nga public officials. Action firing line. Basang iban daw ay kinsyendebla, kay hambal sang iban, way manislaya way ginislaya labot-labot da, kay way manisla gindala gini sa listahan ay da, kiti given na ni sila daan mo, nga mga 4-piece ni sila, no? Pero suliton, bisan sino pwede maka-file. May naghambal nga, si Albaw ginakuno sa likod na mag-file kaso ko, no? Di bisan sino pwede ka-file. Si Albaw gani himself pwede ka-file kaso against kay kapitan kung may nakitaan ini sila nga ano maluso sa panagtag sining 6,000. Ngani mo man ni kasimple da. Action firing line. Bisan ako gani di. Broadcaster sa Action Radio, kami nakitaan ko da nga ano maluso kag may evidence man ko, why not? Pwede ko ka-file kaso. Ultimo nga madyaw. Kung gusto yung mag-file kaso, kami ideya man ang siya. Nga may anomaliyada nga, hindi ka pwede ka-file kaso, abe. Action firing line. Amo lang gusto na itong klarohon tonight. Pero are, kagabi, na-interview ko mang gilayon sa kapitan, and nagpasalamat ko kay kapitan. Kaysa kadamuon sa nagahangyo sa iya nga mag-interview, gintagaan niya kita tsansa nga makasabat siya diri sa Action Radio. Action firing line. May mga radio station man siya nga nakasabat man dito. Pag-intindi ko kagabi, 90% sa pumuloyo sa Barangay 35 nagtuhutok sa Action Radio. Kaya pabalo ni kapitan nga may interview siya kagabi. Nga 90% lang.
Alangan mo na karon dala saon kabataan da katulog na. Action firing line. Kundi mga gulang-gulang gidyan na monitor, try 90 ka porsyento di pala, no? Based sa survey, why na taday labot, no? Ito na ra. Action firing line. Ining tatlo subong, upod na ni sila sa 90% nga nag-monitor kagabi, kag feeling ko nagtululurong ning mata nila, nagululugtas naman ni sila kung magkalatumba ni sila sa palayag ni Kapitan naman guro gabi. Action firing line. That's why nga gakatol ang tikagabi lang guro gakarakasanin kung sa mga manok pa daw gapangahig na nilang makadto tato sa Action Radio may masabata pero ginpabuasan na kay matulog taanay mas sleeping beauty kita ana. Action firing line. Sumaka gini sa Action Radio abi kilalahon tani sila isa-isa kung ano giniila kadto diri subong nga gabi ano sa akon sini nga tubangan lonsay ini maanyag nga mga taga barangay 35 may mga edad lang pero hindi mga tigulang. May mga edad kabudlayan ng tigulang karon gakamang na naya no may mga edad lang unahon kun ni nakayelo iya nga katahom sang iya sini nga personalidad mamayng gabi paligo pindot sina na bukas agad si mo mag fingerprint aha may gabi. Sige, isa pa, be? May gabi na, sir. Doon di ta ka mabatian, no? Anong, ipakipindot pagiliwat, be? Nara, sige, be? May gabi. Wala gyapon. Dali, gid lang, ha? Kanami na sang intro ko, pero do palpak ako, no? Okay. Why gid nan? Ay. Kulang ka sa... Pwersa. Pwersa, gali. Basi nadulaan ka, pwersa sa intro. Nadula ako, persa kay sa pamati ni Kapitan. Yung mga jolly, gali sa inyo, no? Kaya doon nalipay man ko na tubang ta kamo kay do kasadya gid sa inyo. Anyway, sige ma'am, anong pangalan ta ni ma'am? Si Judith Riconal. Tanan. Sige, residente of course ng Barangay 35. Okay, si Manang naman na naka-green ang mask. Mayong gabi ma'am. May gabi sa Bilog nga Bacolod, Bilog nga Barangay 35. Kag sa imo sir, mayong gabi gid sa tanan. Ako gali si Roslyn Barugo, sang Barangay 35. Barogo. Kag may isa pa gid ma'am, pakilalas lang na anong ngalan ta? Ay, ming gabi sa tanan nga nagapalamati diri sa Action Radio, DYEC. Ako gali si Roselda Robles. Kap, ming gabi da. Ari kami subong diri. Ang panamyaw nyo, do ka uslitan, klase panamyaw no, no? Do pa Hindi. Unahon ko na lang si Nanay Roselda Abe. Nay, okay. Anong, arita sa Action Radio, subong ha, ang ngalan ko, kilala mo na ko. Si Brian. Salamat, gid no? Apelyido ko ya. Morden. Ginasiguro ko lang kay basi, ginahuna-huna mo lang ang atubang mo sa Piolo Ascal. Action firing line. Mabulobodlay na. Ma'am, ano nagtulod nga nagkadto ka mo di sa Action Radio? Nagkadto kami diri sa Action Radio tungod nga sabto namon ang hambal ni Kapitan nga puros kabutigan, sir. Atong interview ko gabi. Oo. Kay ti kami purpose kami. Given na kami nga purpose. So ang hambal sa amon, ano pagidya kuno ang labot namon nga kami gidya ma-file sang kaso about sa Dali lagi ba may klarohon ko diya. Ang interview tani subong nga gabi, hindi ko gusto nga magtandog kita sa pila ka mga mirito sa korte. Ang ato na dili lang test the law. Kay kung ano man tong korte ya, the court will decide to determine kung ano ang mirito and mga resulta abi no sang ila sini nga pag-check kag investigation sa affidavit nyo dito. Okay, go ahead ma'am. Ay, ang Kap, hindi kami pwede. So, hindi man guro, pwede nga, hindi kami makalanto. Kaya makita naman, kaya da kami sa Barangay 35, tumando kami da. Tinakita na naman ng mga tao kung paano magbalik-balik sa barangay. May mga tao man kadto sa amon, kay leader ako sa purpose mo, ting mga member ko gareklamo man. Yan nang, paano kami maka-avail sang SAP. Sini ko kadto kamo sa barangay. Pagabot sa barangay, itudo sila sa NGC. Pagabot sa NGC, pabalik ko naman sa barangay. Pero hindi nga mga tao, hindi niya for peace sila. Hindi na purpose, ma'am. Sir. Bali nagbulig lang gid niya. Okay. So, daw wala ko mahimo, daw wala ko choice. Ko bay lang, kay kung ipa-refer ta ka mo sa iban, nga may kilala mo ko sa barangay hall. Ginawa kadto ko sila. Pagka gareklamo mo sila gyapon nang lagi kami to siring gareklamo sila kuno nga kaon na lang nilang ilang mga form. Ti wala sang ginabalik. Pero naka-fill up sila, naka-fill up sila kuno ang iba naka-fill up. Sa first tranche na ina. Hindi nila sa mga waitlisted yung ginatawag. Naka-fill up pero wala nagwa.
ang ila nga record. Kay pagkadto niya sa barangay, way na hindi na nila makita. Yan ang hambal ko no sang barangay, ang dinatong ila papel to. Ti hindi na maklaruan kay ginumon gumo na mo. Ti kung makadto sa sang GC, ito doon na sa sang GC, sa diri sa barangay, kay ang barangay na kuno ang gapang lista. Kaya naman, basi fill up pa lang to, yaway pagid sila malista sa barangay. Naka-fill up sila sang form nga original kuno. Okay, so kung original na siya, Oo. automatic beneficiaryo ka na or i-evaluate pa na? I-evaluate ka pa mo na. Kay si kapitan man nag-approve sang tawo nga ginapasulod mo. Aha. So na-evaluate na nini sila? Na-evaluate na sir eh. Kita Yeah. mo, hindi na sila gani magkunti. Ang iban, way naman kapag mo, kay tinahadlok man mo. So pag-evaluate nila, why sila madala? Why? Anong rason? Kaya yung nadula ang ilang mga ngalan, gani. So kung nadula ang ngalan, hindi rason nga why sila kapasar. Ang ilagi na pangayo, gani, isang nagligad. Ang ginapangita ko na nga sabat, anong rason nga wala sila madala? Anong evaluation? Hindi sila qualified kay may anak sila nga OFW, may mga sweldo sila. Amo nang bot sila yung kuda nga Ang sabat. nagaling reklamo na sa akon, bindors na mo. Sa Gagabusong na. Ti wala man ang iya nga form, why na nabalik sa iya, ginpangita iya, nga danig bisan wala ko kakwa, kung ibalik lang ang form sa akon, okay ko na. So meaning do doubt siya. Oo. May iban nga Oo, nakakuha na sa amo ko. na gadoubt siya. Okay, tingalan niya to gin-check niya Gin sa listahan mismo. wala ko ideya, sir, kay why na sa nagbalik sa akon. Tani i-check to listahan no kung natutungalan niya kung sino nakapirma to, sino naka-avail sang 6,000, nakakuha gid bala ini I mean qualified ayan siya o kung hindi. Amo na pangitaon niya tani, Oo. no. So nagpabaya naman lang siya. Napabaya naman ang siya. Okay. Di pagkatapos ng gamba ko sa iya, baylan ko yung ihambalo, taka kung ara, makita ko. So may nagreklamo nga ang isa na, nga ang iya na nga mga partner, nakakwa, kagang iya nga nanay, nakakwa man. So nag-double entry. Anong partner ginatawag mo, live-in partner ba na ano? Nanay, Yan, bata, nanay. single, kag ang iya nga, nga nanay, kag ang iya nga bata, nga gawbra sa barangay hall, nakakwa na. Uy, working ka sa barangay hall, Oo. kang kuha kay mo iya. Oo. May pamatuod gid kamos na. Yes, sir. Paano? Ano pamatuod nyo? May mga gintagaan man kami sa amon nga sang CIDJ, sang pirol, nga halin sa CIDJ mismo. Okay. Grabe no. So tatlo sila sa isa ka pamilya. Dua. Dua lang. Sila sa isa ka pamilya. Pero separate ang mga bubong nila sini? Hindi na kay tupaday mo lang kami nabalay, makita ko man na sila mo. Ti magambal kang hindi, diras laga pulit tanan sa kapulutan. Oo. Pero may mga pulo pamilya na nila lain. Why dalaga na. Ay nano nga sistema ini aton man. Gaba anyways, kon gaba sa kita guidelines damo na lang aton. Sige, dira ka lang anay. Kabalo ko daw isa guro ka truck ang balon mo subong pero sa first isa ka kubiko lang nay kwaon ko sa imo nga balas no. Dirita sa ilo kay nanay. Ma-commercial ko isak bilog lanay kalmahing imos ni kagalingon. Go ahead. Diin ang makinig. Nga pagpangalagad, Action Firing Line. ang iba na yon pangita sa inyo para mag-interview pero kamo gasulong di sa amo na. Thank you gid sa inyo, nay. Kay tungod gusto namon nga magwa ang kamatuoran. Kamatuoran. Kay puro kabutigan lang ang gakalabot di sa inyo. Sino ano ngalan mo ganin nay? Ako si Roslyn Barugo. Barogo. Ano naman ang eksperyensya? Kagano naman na ang sa imo nga side iya? Kay kabalo ka, sir, sa akong pagkaintindi, bilog nga barangay 61, do amo lang gini siyang mahilig mag-Facebook ang among kapitan, do wala man kami nakakabati nga Facebook siya. Gin-post niya nga kami kuno ang gaharang sang ayuda nga maabot sa amon. Ginapalaptan niya sa amon barangay
800 katao ang gingfailan namon kuno kaso. Kag amo na ang ginaubre subong nga isa-isa ya ginapakadto sa barangay para ipabalong nga ikaw gingfailan ka. 800 800 katao. Uy. Samantalang ang gingfailan namon sir, 27 lang katao kag puro tanan na barangay staff kag pamilya sang kapitan. Hindi ini sila yung mga matawag naton yang ultimo nga mga residente lang dira. Oo, sir. Kay ti, mga barangay staff na sila mo. Tapos, ang mga partner, sang ilang nga mga, prasambi, driver sang barangay, ang ka-live-in niya, staff man. Pareha sila nga duwa nakakuha sang staff. Driver sang barangay, ang live-in niya, staff man sa barangay. Oo, pareha sila nakakuha sang staff. So maghambal kita live-in, good ti mag-asawa lang yapon, Oo, may kabataan man may sila mo. kabataan. Isa lang kapuloyan ang ginapulian nila. Amo nang klarohon naton kay mera may mag-live-in iya nga dito gapuloy ispiak nga Gapuyo gid sila ya. Kay sa may piak mga purok. gapuyo gid sila ya nga of the night gid sila ya. In short, 12,000. Oo. Dako, no? Ti samantalang damo sang wala na dala nga forest of the poor kay ginuna ang bilog nga barangay nga staff. May mga ebidensya gid kamo niya. May ara gid kami may ginakaptan, hindi kami magiyo sang kulang-kulang ang amon ebidensya. Okay. Sige. Aside sina may ano paginday ang imo sining ang nabalaan nyo pagin. Kag amo na gani ang ginapagwa niya nga kami kuno ang pugong sang sap, sino kami para magpugong. Ti ini maabot ang sap, hambalo niya naman nga maabot na ang sap tungod sa iya, bida naman siya, superwoman, superman naman siya. Why ko to nagambang? Superman naman siya, kahit di maabot ang sap mo. Kaya yung una yung ginhambal, hindi na madayong kay tungod sa bulabog namon. Sino kami ayhan para mapatihan? Okay, unahon ko lang di gamaya ang 800 nga ini. Kay nagagwa diri nga mapangalan, abi nyo why ko naka-secure may ari man ko ay. Abi nyo lang ha. Okay. May mga pangalan ko diri aside from Barangay Kapitan Miranda, ang ginfailan sang kaso, i-correct mo ko if I am wrong ha. Si Barangay Secretary Merlita Bernal. Oo, sir. Correct. Correct na. Okay. Barangay Treasurer nga si Luzon, Visayas, Mindanao, Aizon. Correct. Los Biminda ha. Liaison Officer nga si Antonieto Guanzon. Isabat ko ba correct da? Correct. Okay. Barangay Staff Donna Tabuga. Correct. Why ko tabog di apelyido yan no? Mary Jane Chua. Correct. Secretary to the Barangay Captain ini. Correct. Next to the Barangay Kapitan. Do mo na. Kasi So, iyan na mo personal. Yeah, that's why. So si Madam Ethel Rojo, Barangay Focal Person, SAC Correct. Form Distributor Correct. pagin niya. So meaning tanan mga form ara sa iya. Ba, okay. Barangay Clerk nga si Jonel Caballero. Oo, single pa na. Single kabaton man eh. Kabaton pag inaya pati siyempre isa lang sila kabali isang nanay yan nakabaton siya nakabaton man. Hindi man ni single parent abi nga may Wala anak. agi na siya. Hindi lang pag-iamo na ay. Lucky lang ta. Siya mismo hindi sa gusto tawgon nga lalaki mo. Sige, goods na ko da. Dumaluka ako sa inyo. Action firing line. Dumahulog ko sa bangko. Kupra nyo. Ay, grabe. Intense perte. Barangay Office Clerk naman nga si Raynel Cordova. Single man na. Single man. Babae niya eh. Babae niya eh. Laki. Amo man. Okay, si Cheryl Ibanez Surveyor. Tiya na sang kapitan. Grabe ba, no? Zinaida Nikia. Tiya sang kapitan mga GO ang bana. Ay, ano nga sitwasyon ini sa Barangay 30? Hindi na ko magkomentar siniya. Pero depende sa korte gyapon. Action firing line. Kung paano sila magdeterminar sini. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, ika-11 si Kapitan. Abi ko 28. May mga ara pada sa likod nga mga partner gani sang mga kagkabataan sa mga barangay Sige, staff. sige. Hindi ko na itong kagpamilya. maglawagon. Oo. Kay ito sila daw hindi na ni sila official sa barangay. Ang iban, official, ang Official iban hindi. gid. Ini sila sigurado sa barangay nga trabaho ni. Oo. Okay, sini. Ako naga-base lang ko rin sa ginauyatan ko Amo na kay ginga klaro ko kay hambalya 800
800. Amo lang Katao. aton da subong klarohon nga hindi 800 ya. Hindi. Kundi 27 lang. 27, I'm sorry. 27. Duma intra pangalan ko ni. 27, 27. 27. Okay. May ara ka pa idugang na nga klarohon mo. Bali, ati basim ubos ko, kag siya naman ang ubsan. Kagwa ni sa ihambal karon. Karon basim makabalik pa. Tristo Jess ni sila mo. Sige, balik tadi kay Nanay Judith. Pasensya ginaya, no? Sige. Nay, ano naman ang imo iyang kaugot kay Kapitan? Ano naman ang imo yang pwede mahambal subong against Kapitan? Nagamahambal ko kay Kapitan. Ang iya nga ginhambal nga party sa Luluya. Oh. Nga sulsul yagid sa amon. Nga kami nagbutang sa ngalan ni sang Luluya. Hindi na namon mahimo. Do mo ginang ugat nga kaakig ya Oo, kay kay Kagawad Albaw. Oh. Kay nga ako no ginbutang ang iya Lolo. Ang pamangkot, sa iya na iya masabat kay siya namangkot. Kag siya ang may power sa tudlo. Klarohon ko lang, diin si Lolo niya ginsulat niyo how? Sa pag-file kaso or sa SAC? Sa ano Nga nakabaton sa Ismail. Oo. Pero wala na dala sa kaso ya. Nadala man. Nalista niyo ganyan. Di ba hindi pwedeng may mga pensyon? May pensyon na sa. Labi na gid ko nagalapaw ko 4,000 ang ginabaton mo. Oo. Kagabi to daw way gimang kuno dala Lulo ya. Way gimang kabaton May sa. ebidensya kami ha. May pirma. Kabati man kamo kagabi sa. Oo. Naging deny niya na. Kaya muna kay gambal kami nga butigon sa. Anong ebidensya mo? Ari gidya may pirma gid ya Lolo ari man na di. Ay, galing. Yung pakita ginanamon niya sa ano. Amo nagaputok butsi sa pamilya ya. Nga gingubat kami sa radyo nga isa to nga ginunahan namon. Dito nagpagpundo ya mga pamilya. Kag nagbinastos. Ay, duway lang tayo gubatay ha. Kaya ako nag-entertain lang ko diyan. Kay kapag abot sang time nga nagwa kami, ang tanan nga mga mulay sa amon, ang tanan nga mga binastos ka mga istorya, ara sa iya pamilya tanan. Sige, hindi na ta mag-touch gid sa mga binastos, no? Oo. Hindi na ta magtandog pa kung ano man dira. Oo. Ang inyo diri nga nag-file ka mo sang kaso bangod nga nakit-an nyo ang alleged pa lang niya, ginaligar ninyo nga mga irregularidad gidya na pagpanagtag sining SAC nga ini. Tsakto na siro. Amo nang klarohon ta kung ano man ang background sang family niya, din ako gusto pa na ihambal nyo na tonight. Kung ano man ang iban pag dira, di na tayo mag-attack personally sa ilang sining nga family kay kabati man ko sa mga interviews, mga personal attack sa tubo. Subong yun, diri lang tayo sa pagka-barangay official niya. Kaya man nalabot ang pamilya niya. Now, so ang inyo nakit-an diri nga muna nakabaton almost sa inyo sining nga family, sining Oo, Texas sa Lolo ya gidya. Iyara Lolo gidya. ya Oo. Kaya hindi man kami mag-witness nga hindi pa matuod. Iniatod-tuod giniya. Grabe, no? Anyways, ang korte gyapon makahatag sang conclusion dira, no? Maka-judge dira, no? Pero kamoy may mga ebidensya nga nakwa. Si Lulo gid mismo nagkanto man sa barangay or pagpanagtag? Wala lang kuya ka ideya na iya kay syempre iya apo kapitan. Syempre ang ila masarangan namon niya kay wala man kami gani na May pirma gid ni Lulo gid. may ara gid ya pirma ya. Ti ano ya pagi ambala niya ko nga ang Si Lolo may lola pa? ang yambot Nablang may asawa pa? May ara? Buhay man, kaya. upod sila. Okay, pero si Lola ya, may pension man si Lola? wala ko na ideya sa May ara man. May ara. So sila nga duha hindi gid kwalipikado kon sumayon gid. Suno sa inyo hindi gid kwalipikado. Hindi. Hindi man ko makahatag din nga ako mismo maghambal. Pero kung basihan ta, hindi siya kwalipikado. Damo sina, no? So ano pa gid ma'am? Ang dira sa nga gana init sa pamilya ko man nga part sa akon nga nag-apply ko ni sang sang kaso ya sa SAP kay nga ang bata ko nadala na ang subang ko. Amo ginagakaugot sa nga paano ko nung nadagdag na nga akong subang. May ngalan na pag-abot sa ara na nga atagay wala nang ngalan. So why man ka baton bata mo? Wala. Kagdason gindagdag yagid ang bata ko nga gaubra sa NGC. Hindi man guro pwede kiti ara pa sa NGC man nga trabaho gani mo. Ti, part sa akong nga bata ya, lain man na iya pamilyado na iya akong nga bata nga isa-isa may pamilya man na sila. Ang bata mo sa NGC anong Nang trabaho? lang, utility lang na da sila ya. Job order? Oo, job order na Pero na during that time sang isikyo gatrabaho man sa Japon. Oo. Aha. So kung gatrabaho kay hindi ka gid kwalipikado. Di kay wala man sa nag-apply.
Why siya nag-apply sa? Sang ano na iya sang gobyerno nga sap na. So paano siya nadagdag hambal mo? Ang nadagdag saya, ang sa subang kuya amo nagkuha. Pero ang kadua ko ni amo nagobra sa border. Amo naging may ebidensya man ko nga ibunggo siya. Okay, sige. So ang kadua mo to, ang utong subang mo dapat makakuha Oo, siya dapat. oo. Nga, anong trabaho yato ya? Wala sa obra. Ano lang siya ya? Nang ga-drive lang na siya driver ko may patawag siya madrive man na sa. Di wala man na sa permanente nga obra. Freelancer, abi. Oo, on call. Oo, Kung di- gusto kung tagunan sa nga mag-family driver, ma-drive man na Pero sa. may pamilya ni siya. Oo, duha ka bilog bata. Separate ang balay Oo. sa inyo. Sa Banago na sa Gapuli. Mhm. Okay. Tapos, doon, Amo na nga ako, nang lain na nga ako niya nga, ano, nga nakita ko, nga ang tanan nga hindi pwede makakuha, nga ang nakakwa, ang pwede, nga hindi kakwa. Mhm. Paano ni Asir nga muna nga mo patakaran sa barangay, papiyong-piyong kag pabulag-bulag lang tadaya. Okay. Una mo nang patakaran sa kapitan, hindi man na amo guro nga atod na nga barangay. Mhm. Daw Okay. siya pa lang nga kapitan, niya nga perteg niya sa amon, mag-ano ya, mag-ano na, magpuga. Okay, sige. Si ma'am, isa ka man ma'am. Oh, so apat ka mo gali. Okay, sige. Pero nag-file ka, so pilagid gani? Tatlo. Apat na. Why? Opo. Anong pangalan mo gani, ma'am ya? Salome Lasarte. Oh, anong imo participation diya, ma'am? Sige, sir. Mayong gabi sa tanan sa Bacolod, sa Bugos nga pumuluyo sa Barangay 35, sa imo, sir. Mayong gabi. Nang ako ari diri subong kay gusto ko man ipahayag ang ara sa akon nang natabo sa akon. Actually, sang last July 16 hapon nang wala ko ginapaabot, ginatake, ginsulong ako, ginatake sang pamilya ni Kapitan. Ang iya nga nanay, ang bali ang nanay ya, kag ang tatlo ya kautod, kag ang iban nga mga alipores sang barangay. Gin-iskandalo kami sa balay. Ang tanan na lang ginhambal sa akon. Wala ko sang mahimo, wala ko kasabat kay nga hindi ko kasulod sa ila kay tungod nga puro lang sila tanan, wakwak sila tanan. Hambal ko sa ila, nagkadto ka mo diri para nga istorya sa akon. Paano kita mag-istoryahanay kag mabatian ninyong rason ko kung sige lang kamo wakal, hindi kamo mamatay. Ano sa kuno yung sala mo ya, ma'am? ang sala ko kuno, kay ginsulat ko kuno ang ngalan sang iya nga lulo. So sa matutuod lang gid, sir. Ano nga dali nga, isang tanong, isang sagot na lang Yes. kita. Nga isulat mo ano ka sa barangay? Wala ko ya. Simple citizen lang ko Okay, ya. anong labot mo nga ikaw masulat? Ang kay ang natabo sang during sang pag-lockdown, during sang pag-distribution sang first wave sang sang SAP. Inang may ara nga mga members sang amon association. Kay chairman ako sa association namon Nga ano na ang association? nga Integrated Association for Development Incorporated sa Barangay 35. So may mga members nga wala sila nakasulod sa first tranche. So as a first wave, ti ang hambal nila paano ko kuno sila mabuligan nga maka-avail sila in case may second wave. So si Kagawad Albaw, isa ni siya nga nagatag sakon ideya paano ako makigangot nga mapaabot ang iban nga na lift out. So ginimo na nakon, tapos nag-contact man ko kay Councilor Ramos nga nangayo man ko sa iya bulig together man sa kay Kagawad Albaw. Hambal nila sa akon ni Councilor Ramos mailistahon mo ang tanan nga mga ngalan or ngalan nga wala na naupod o kung na left out, kag imo i-attach ang imong letter, ipadala mo diri sa akon sa NGC, kay ingagaw ko ipasulod sa agenda namon sa sesyon sang gunian. Okay. So natabo na siya, sir. Tapos gin-endorse ni Councilor Ramos ang letter ko sa sanggunian, gintalakay nila asa nahimuan nila resolusyon. Na sa resolusyon nagahambal ga-refer sila sa DSWD kag sa DSSD nga kon may ara ano na ang mga tawo nga na. Ipasulod. Oo. So ang natabo nahimuan na sang resolusyon. Tapos, naghambal man ko sa mga tao, ang pangayuan ko sang letter. Hindi ni naton pagpasaligon ang mga tao, kay ato niya pasimpalad lang ni. Kung in case may additional, salamat.
Kung wala, so wala ta mahimo, batunon ta. Okay. So kay natabo, kundi nagpasalamat. So gin-verify ko sa DSSD kung tuod nga may ara additional sa nagambal sila nga ara. So gintagaan ko sila sang copy sang resolusyon, nakita sang DSSD, naghambal ang DSSD nga i-accommodate. Tapos ginbalik sa barangay ang dokumento together sa mga names sa mga left-outs, 57 kabilog. Okay. Kag dito gina-accommodate man ni kapitan. So ini sila para di ta maglawig. Ini sila ti kumusta na sa subong. So naka-apply na sila. Aha. Pero ang iban sina sa ila hindi 100% nga naka-apply. Naka-apply. Kay ang iban sina sa ila sir, nang may lain na sila nga lugar galing during sa lockdown dira sila natabuan. So gintawag sila sang ilang lugar gid sang ila barangay kag ginpa-apply to. So Okay. naghambal sila nga hindi na kami ning mag-apply kay naka-apply na kami. Sinunti pasalamat ko sila kay naging honest. Okay. Oh. So ang ako lang gid ya gusto ya ihambal ya sa ilaya Syria. Kay kapitan, wala ko ya participation sa ginaakusar nila sa akon. Kag kabalo ko kung sino na si Cesar Lagas. Ano na Si saya? Cesar Magbanwa. Ano na saya? Sa asa nakita namon nga nga rada siya sa may Sa listahan. Amo nang yalulos. Amo ng lulo. Oo, si Cesar. Okay. So because nga ikaw binagpangulo sa tong iban nga para makasulod lang do na napasibangdan ikaw nga ginlista mo to ang lolo niya. Ginpasibangdan ako nga ginlista ko ang lolo. Para kay ti siyempre nagabulig-bulig kabi nga malista man tong iban. Dao mo nang pinaka-point gidra, no? Kay ang iban do galibog paano yan inalista man, hindi man siya pamilya, hindi man siya amuniway, man siya labot sa barangay. Ultimo nga sibilyan balang galing kay nagbulig ka sa tong iban para mahatagan man. Left-outs. Nagaduda sila nga basi didto mo ginpatabid ang ngalan sang lolo niya. Dao mo sina. Hindi. Ang left-outs lang ang akong gin-facilitate, That's why daw Amo gaduda lang sila nga dira yan na dira nagaduda sila sa imo nga daw dira mo ginlistang lolo niya sa mga ginlista mo man to. Ang pag kung lolo ya man na, wala ko na iya participation. Kay nauna na iya sa first wave na iya nakasulod. Si lolo ya. That's why nga ginaklaro mo subong nga daw wala gid ka ideya sina. Wala gid sir. Actually sa matutuod wala. So ang ako nang gid siya nagaano ako kay nga iharas kami dito sa balay. Anong nga kon nga sala anong ko wala man sila sapat nga ebidensya nga ipakita nga ako sina ang nagtrabaho kay sila ni nag-ako na ni sila nga sila na iya nag-ubra hindi kay ako kay ang ako niya ginobra ang left outs. So subong ano nakapablatter ka ma'am? Nakapablatter na ko sir. Sang ila ginimo sakon. Ginano gid ka mo to ginyaw-yaw Oo, may ari ko di nga ano. Sa mga pamilya niya. Oo. Kami, ako, ang bana ko, kag ang bata ko, kag ako. Ako, ang bata ko, ginasaway ko, sir, kay grabe ang depensa sang bata ko sakon. Pero hindi ko mapunggan ang bata ko, kaya ang balatyago niya para sakon. Of course. Nga iyak ko apinan. So, may mga siya nga nahambal, ano na namon niya, pwede na namon marasunan niya. Okay. Tonight, ano may gusto kay palabot kay Kapitan? Depende sa imo. Hindi lang mga bad words, ha? Anong gusto wala mo? kuya, hindi kuya. Why ka? Ang hambalang kuya, kay Kapitan niya, gahambal kuya sa imo, ngang ginhimo kuya, nagbulig pa kuya gani sa barangay, parang mga left outs, kag ginbalik ko na tanan sa imo, kay ikaw man na ang nag-approve. Wala Sige. man ko da sa may kag ang ako lang ginhambal kuya sa iyaya kung ano man yang imo sakon hindi mo kuya pagpersonalon Kapitan. Sige. Balik ta kay Nanay Roslyn Abi Barugo, no? Barugo? Okay, sige. Ginatamdan ko gid ang ngalan mo, apelyido mo kay basi sumala kubla. Ang punuan malipat lamban. Amo ni, ano pa gid ang gusto mo dire na lang kita no kay oras ko do ginalaga sugid pero yawa naman kamo naka-mention kay na. Ginatudlo diri si Kagawad ro ni Albaw. Nga among sa likod sa inyo. Ano go po di man si Kagawad Albaw sa inyo, how? Sa totoo lang,
kami kiti wala kami wala kami knowledge nga kundi kami pwede mangayo bala bulig Okay. nga para maitigayon ini ang amon nga reklamo. Nagpalapit kami kay Kagawad Albaw kay siya kahit papano may may nabalaan siya nga para sambi mag-file bala sang kaso. Okay. Sa iya kami nagpalapit, isa na da ang amon nga balik-balik, wala kami pliti. Ginaservisan niya kami. Napakao niya pa kami gani. Kikabuot Siya sa gani tao, ang no? gagasto sa amon. To, para lang mga nangayo kami buligi dya sa iya pero wala na sa tudlo sa amon kung ano ang amon niya kwan kay kami may ara kami pamisarong kag ara kami sa intsaktong kwan kay ang among gipapit saya magpangayo lang kami bulig kung paano nga proseso ang Okay. mahimo para maireklamo ang ginahimo sang kapitan. Pero why man niya si Kagawad Albaw gasulsol sige file niya. Wala gina siya. Why na siya? Oo. Kumbaga nagatudlo lang siya din kamo makadto kag nangin driver nyo. Ginatagaan lang nila Malaysia. Ang pagbulig ni Kagawad Albaw sa amon. Sa 7 ka kagawad si Albaw lang nagabulig-bulig sa inyo. Ang iban may ginatawgan man kami nga ano ning ginahimo sang among kapitan Wad. Yes do kasubra na gid ni. Pinsara bala, kapitan ka gasagad ka post. Gagwa kami kuno ni Kagawad Albaw, gabiglang liko kami kuno sa may mga court kami gakadto. Uy, ano na ba si basketball court ato iya? Dira kan kuno sa katakuling court, kapitan na ang nag-post. Pinsara bala, may alam ka. Edukado ka, ma-post ka sa Facebook, amo na, doon nasubrahan ka naman nimo sa kaalam. Sirado ng ABCBN, why na chan-chan teleserye. Amo na gani, hindi gani dapat na iya kapitan, kundi dapat siya scriptwriter na siya, kay siya mahilig maghimo istorya. Do sa mga pangagad mga mapakort ka mo para maka Kagula kami galakat nga duwa lang kami. damo perme. Kami na iya pirming ano po, day, ano ni sir? Pasugiron to si Ma'am Judith, ma'am nakapakort ni sila ni Kagawad Albaw. Wala na, wala. Why Hindi ko ma'am? makasulod na sila. Tiupod man ko eh. Saksi kay. May daripatan pa na sa gani, Do- sir. Ano May na? arak pa da. Ano? Elizabeth. Kay Elizabeth, galit Ah. nga, anong tingin, sino kayo Jocades. Jocades. Ano na siya? Nagreklamo na. Amo na sa nagreklamo, nga dala ko ng iyangalan na da. Nga gin, ano namon. Ko wala kami na iya idea. Kung nga, nga nag-apply, magid siya galito, o sir. Aha. Pag na-counted, gid siya, gintagwan sa kuno sang DSWD. Aha. Ano na siya gani? Pulis na yabana. Okay. Hindi sa magwa. Gagamba sa hindi ko yung magwa. Kay kabalo sa nga hindi gid saya. Pwede. Ano, oo. Gintagwan ko lang saya nubo sing istorya palapit sa sakon kag para mabalaan niya kung ano na ang mga istorya ga ginuwa sa barangay namon. Okay. Pag abot to sa balay ko nakita mo ang pirma mo. Nya wala ko na nakapirma. Siling ko kwa mo nga valid ID kag dalon mo to kag ipakita mo ang imo nga ebidensya nga wala ka kuha. Klarohon ta, may name siya sa SAC. Oo. Why siya kakuha pero may pirma to? Oo. Nagpirma siya why? Waay sa kapirma, waay sa kay nagkuha. Sino nga tamawo nagpirma sa to? Kin-compare ang pirma Pirmaya. sa SAC form kag sa iya nga duwa ka ID Valid. nagkadto siya sa CIDG kay klaro yan Hindi no. ka coincide, hindi Hindi siya. magparehas ang pirma. Ay, Te ano na dabi. Korte gyapon makadesisyon Oo, sila. korte na iya. Wala Okay, kang- sige. Kay dito pang scan nila mo. Ari, isa na lang nga pamangkot, ano? Ano man, may kaugot ka mo kakapitan, may Wala. politika ka mo? Palangga na Ako, yan mo. I'm sorry, gidya, mamangkot ko na niya, why ko yan naga palabor-labor. Paano ka pamulitika ka mo? May gusto ka mo maging kwentro kay Kapitan Dason? Ano Hindi nga kami mahilig sa politika. Aha. Mahilig kami sa intsakto nga istorya. Hindi kami binutegon nga magpungko kada sa barangay. Binuteg. Ikaw ang amay. Ikaw matudlo sa mga bata mo nga binuteg. matudtuod lang ng inyo. Intsakto na yan. Wala kami maging... Si Kagawad Albaw, may handong magkapitan ni Dason to Dason nga eleksyon? Hindi naman na sa mga ambot siya. Kaya wala man kami nakabalo. Kaya nga, ang mga sawa na siya liwat siya mo. Pati na. Hindi, inyo na yan mo. Ako nagkakadlaw lang ko. Pero tiyan mo na, no? Klarohon na naton si Albaw, si Kagawad Albaw rather, nagaupod giman sa inyo. Oo, gaupod gina siya. Nagatudlo kung din pwede magkanto. Oo, siya na ang gag-guide sa amon. Pero why siya nagatudlo mapakatakuling court, no? Awan. Naga-service lang saya sa inyo man. Kaya magbalik-balik kadang sa DG, korte, fiscal, kung din nga may mga pirmahan, abogado, kilala may service gid man. Kaya wala kami yung mga
kwarta para sa pabalik-balik mo. Oh, kung may mga kabaton sa kay 4-piece ka mo. May ara man kami sa 4-piece ang galing niya. Sa 4-piece Sulod mo. niya sa 4-piece. Amo na nga ginapalabuya, nga naglain ang buot namon kay nag-apply kami kuno sa iya, waya kami gipasugtan kay hindi pwede. Paano kami mag-apply sa iya kay kabalo na kami sang guidelines? Ang galantaw sa aton perting daghanab lang. Way palabot sa radyo. Ga-enjoy subong sa inyo. Anyways, amo na, no? Ari pagid ang pamangkot. Pilang gina-share ni Albaw sa inyo, ha? Share sa ano? Pagkaon eh. Pagkaon na panunod, Kami, Kaon ang share. ginapritihan niya lang ginapasakay lang kami na niya para hindi kami mamlite. Galing kayo isa. Wala siya may ginahatag sa amon ni singko nga libat bakuko pa na sa pinakabakuko si Kagawad Albaw. Oh, grabe. Pero bisan maghatag na siya, public servant siya mo, no? Oh, pero dasig mo na siya palapitan, hindi na sa kapang hindi. Dasig palapitan budlay mong ganitan. Napabati-bati siya subong kagawad basi galantaw kada o live naton ga monitor kada no. Sige, aton laktan tanali sang kulokadlaw pero igo perti man no, ga tagos man no. Ano bing inyo gusto ipalabot kay kapitan? Kita ara na gyud sa court. Ang aton na naman diri, ara na sa korte mo. Ang file sang kaso tapos na. So di kita gusto nga maglinag-inay gapon buot mo. Inabalang magpululi kamo karon ga kiti dalan nyo kay basi karon masugata kamo Amo gina sila kapang haras gisulod na ko gani sa amon balay kabataan ko. illegal entry na eh. Oh, di ba magamo sila? Amo na sila kabayolente. Oh, so kay inamo na sila sina subong sa aligasyon nyo. Abi magpalabot ka mo to sila, abi nga kalmahon talang kaugalingon ta kay ara naman na sa korte hulaton ta dalang anong gusto mo ipalabot abi ikaw nanay Hindi. Roslyn Barogo be. Ay, biski ano pa hambal mo. Basi may ayo ka subong sa ila. Wala, hindi na ako magayo kay way nagpamati manhid na kayo. Basta tao butigon. Anong gusto mo ipalabot sa mga taga Barangay 35? Sa mga taga Barangay 35 ang ginapalaptas ang kapitan nga 800 katawo nga ginfilean kuno namon kaso. Aha. Ina 101% puro kabutigan kay among ginfilean puro barangay staff kag pamilya ya lang. Kag ang mga partner magkalib-in nga duwa ka bilog ang gakuha. Sige. Imo ma'am. Ako nambal kay barangay kapitan namon. Ang hambal ko ya sabton mo na lang na iya sa court. Hindi mo na pagsugoon mo pamilya kun sino pa. Amo lang na iya nga kon pang napangayo sa imo. Pero safe pa man ka mo? Safe ka mo? Di kay hindi man sa kasulo kay kadamo man kami pamilya. Bahala da sa kuno himuon niya. Hindi na lang magsinulungay ay kapag naga-monitor ka da subong ka pa no ako mismo nag-ayo gid sa imo idalon ta na lang ni sosto nga proseso no. Si Nanay, anong gusto mo na ipalabot kay daw ikaw nakalista kuno kay Luloy ato? Oh. Basta mo na ginhambal ko kay kapitan, wala ko naglista. Kag ginaklaro ko na sa imo ang left out sa mong gintrabaho ko. Aha. Kag palihog ang akon ang natabo nga pag atake sang imo pamilya sa akon, hindi na pagpadalme kay kabudlay na kap. Amo na nga gahambal ko sa imo, wala tayo personalay kay wala man kuya grad sa imo. Kung nagaupod man kuya kay Kagawad Albaw, ako na iya desisyon kag nga may ara kuya panindugan nga akon. Hindi kuya pwede ma-influence ni Kagawad Albaw kung nakita kuya ang ginahimo ya hindi amo. Yes. Kay may ara kuya desisyon nga akon. Anong profession mo ganyan niya? Nutrition graduate ko sir sa UNOR. Okay. Si ma'am naman niya. Ikaw yung ma'am niya. Anong... Wala man gid ko sing tinapusan pero may mga may naintindihan man ko. amo ng portida mo? Ikaw yung ma'am niya? Maman, may lang ko, makuya oh. nakatapos pero may namangan man kami sang ideya nga. Disiplinado lang. May disiplina. Kung buktot man ka, kung bungol, basta may disiplina ka. Anyways, no, I don't know kung kompleto na kamo, no, sa nahambal nyo na, kung may kulang, pag inon pasensyahon nyo ko, kayong oras ko medyo kulambos man, no. Galing kiti sige na lang. Din na pagpatamaan pa, no. Gurong na nga mga naboyan yung nga mga tinaga subong mo itong pinakasintro na gidman man, no. Kung may ara pa gidman, itagob ta na lang na anaya, no. Ang ako lang naman diri kon nga, una nagapasalamat ko sa inyo, nga kagabi naga-monitor ka mo, while si Kapitan na interview na ton, naka-react ka mo. Kag kami nalipay gid diri sa Action Radio Bacolod, hindi kami gusto nga mangin bias kami mo, no? Subong na pabati manamo ng inyong sininga side, so nagadepende gihapon sa mga taga Barangay 35 and those listeners nga tutok subong kung paano sila binag-binag sa inyong sining mapalayan, no? Kung ikaw isa ka barangay officials, bisan pa si Barangay Kagawad Albaw, sino man dira, kung ikaw nagkapapili ka, barangay official ka,
pagpapili mo pa lang dapat i-assume mo na sa kagalingon mo nga subject ka na sa ginatawag naton nga kritisismo, no? Criticism. Gapadalagan ka pa lang damulay sang tao si mo buyayaw tanan ara na na. So kung ikaw barangay official ka sa gobyerno nga di ka kabalo magbaton sina pikon kay mo iya, siguro pahuway ka na lang sa banga. Oo, kung failan ka ginman kaso, so be it. Batuno ng kaso. Ang ako lang niya, batuno ng kaso, hulaton tanong desisyon sa korte, masabat lang ko, ni affidavit nga gusto ko ibalos kung anong mga cases ina. Pero dapat hindi ta maglabot sa punto nga magpinanulong kita, magpanghana kita tapungol sang colleagues mo dira, magpinanglampos kita kung ano nga ibutang ta sa lugar ang aton kaisog. Action firing line. Sinong perdi diri plakadlaw? Pumuluyo. Oh, sinong kahuluya di? Official. Action firing line. Ang pumuluyo naton deserves ni sila nga makabaton sang husto nga serbisyo gikan sa aton sa mga barangay officials. Way ko diya labot kay Albaw, way ko diya labot kay Miranda. Nagapalayag ko man ko labot sa inyo. Ngaris tubang ko subong. Gapalayag ko diya bilang isa ka sibilyan. Nga gusto naton matabo init na tanan kaya ra nagim na sa court, depende sa court. Kabay pang barangay 35, dire di man ko magtudlo gidya ko ninyo, maghirupay kamuda. Oh, ang ako lang madiri nga basi hindi kita maglabot sa punto nga magtinumbahanay da lakadlaw. Firing line. Tinong puslante na bi. Oh. Di pa ko ni buwas nga adlaw Lunes basi may sesyon na kamuliwat ano nga adlaw dira kag may istoryahan ini, no? Pero ang pinaka stay calm dapat diri amo gidya si barangay kapitan bilang amay sang barangay. Action firing line. Amo nang pinaka point naton dira si Albaw do nagkalma man to agid kagihogan nimo. Nagwa man tong taos pero tahan gani man ano kapada. Makita ko sa video, luoy ko sa tao ay prangkang istorya. Pero hindi luoy nga maapin ko siya. Naluoy ko sa sitwasyon niya, gapong ko, ano itong tao skilid mo. May galaptang istorya ni Salbaw, kung papili, pitan da sun tuway, gamunin ko na itong gahara-harama da sa... Action firing line. Tuod da, Sir Albaw, bilis sa lambi kalingo, da, hindi ko no, kitaon di sa video, pero yung kitaon sa hindi ko no. Kagawad lang Japon, kagawad dapat laganan, nakagawad lang Japon. Action firing line. Kita mo galantaw lang ko sa kamera ko di kagwapo, bati, akitaan ko yung sinyas na yun sa kamera, ya, nga kagawad lang ko no sa Japon. Pero hindi tani mapunggan sa Albaw. Bisan mapapili pa ni konsehal sa Bacolod, mapapili pa ni mayor, iya na iya, pagusto da sa kabuhi iya. Action firing line. Oh, bisan ano pang papilian niya sa barangay da, papatlagaan na siya. Nang taon-taon kung sino madaog sa aton nga duwa. Di blanchak tuman. Pero kung labot na sa punto nga mag-physical touching na kita, physical demonstration nga ginatawag or may mga kasakitan na bla, hindi na husto. Action Brian Morden. Action firing line. Last 8 ono ang aton sini nga pagpangalagad sini nga una nga bulyada maka-action dulong sa aton sang Life Extension Vitamin D3 kag Life Extension Coffee Mix mga ka-action. Pagbalik naton, istoryanta karon dugay-dugay papahuwayon taning taga Barangay 35 kay subong manutulog na ng iban nga morarat sila gyapon kay pamati ni enjoys law. Mapahuway-huway ni sila. Ginalauman ko manawag si Kapitan Miranda di sa aton ka magsabat man palunisan ta naman pasabton gyapon para patas ang istorya. Action firing line. Pagbalik ta, talakayon taning isa ka panday nga nagpositive sa COVID-19 taga Barangay Banago. Ano tabo sini ani seryoso pagid nga balita. Bangod sining COVID-19 ara kinamog ang taga Barangay 35. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon.
Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, padayon na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Pamatian namon ginasanligan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo,
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una,
mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19.
Radyo, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:18 na. Sa sining abat panahon mga kaaksyon, ang iba nagkadulaan sa pag-asa bangod sining COVID-19. Hindi ka mo magdula sa pag-asa kay nga man si COVID-19 pila kadlaw madula gid ni. So hindi ta pagpauntaton sa pag-eskwela nga aton sining mga kabataan, no? Labi na gid sining pagbukas ang klase ginendorso naton sa inyo ang eskwelahan iyang makabulig gid. Amo ning First Academy of Skills and Technology nga nagatanyag sang High Tracks Academics kangay sa Accountancy and Business Management, Humanities and Social Science. Mayara man sila sang Housekeeping NC2, Food and Beverage NC2, Cookery NC2, Contact Center Services NC2, Organic Agriculture Products NC2. No? Nagabaton sila sa wong sang pag-enroll via website. No? Pwede ka mo kabisita sa www.firstacademy-bacolod.com. Pwede man ka mo makakadtogid sa RMD Building, Block 25, Rodriguez Avenue, Barangay 36, sining syudad sa Bacolod. And pwede ka tawag sa 780-9035. Pagita alang si Madam Reselin Dormido, mga kaaksyon. Action Firing Line. Ang Evergreen Herbal Capsule, ginaendorso ginaton man sa inyo, nagabalansi ini sa lawas ang tao, ilaban na gid kon nagasulobra dira ang imo sini nga sugar. Ang imo sini nga asin dira, ang acid, uric acid mo da, cholesterol, hyperacidity kag ang creatinine, no? So magamit na sang Evergreen Herbal Capsule, kini meron sang vitamin A, vitamin C, magnesium. Ang ari man diring B vitamins, calcium, potassium, zinc kag iban pa. Ini may pito tanan ka mga sangkap kaangay sang turmeric mga kaksyon sa luyot, malunggay ang palaya, wheatgrass, ang barley grass kag vitamin C. Ining quality product sang Doc Hico Alternative and Health Food Center nga mabakal ining Evergreen Herbal Capsule sa bisan diin lang butika diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Action Brian Morgan. Action Firing Line. Parte mga reactions sa nimatinian sa atong interview bago gid lamang, no? Salamat gid dira sa inyo, no? Sa paghatag sang reaction, basahon ko ng iban karon pag by time kita, ha? Hoy, may kabila nag-monitor subong ang mga frontliners sa Central Manapla sa border control gid sila yo, nagatutok subong si Sir Albert Barrera, Eric Villaruel, Nelson Lindugan, Henry de la Cruz kag Little Petcona, no? Ginpangunahan ni Kapitan Crescenciano Sombero Jr. kag ang iya sining mga maabtik kag mapisan nga mga barangay tanod. Salamat gid sa pag-monitor. Action Firing Line. Si Che Rick naman niya, Eric Rojo Asyado, good evening. Action Brian, monitor ko diri sa Quezon City, Metro Manila. Karkar mana ay, good evening Sir Brian, monitor man kami diya, no? Si Joy Pocada, how I earned the trading online. Negosyo ning iya. I'm sorry, hindi ko di mabasa. Si Joy, naga-monitor man, hay to kono or negosyo gyapon. Pasensya gid ma'am, ha? Si Mohamed A. Biliamino, I'm super excited right now. I can now, may mga ano ni man, grabe, no? May sense aton di negosyo na. Pasensya gid. Si Reggie Gabales, mga kaksyon, okay. Hi kay Lord na Sumpay Casires. Diri ka pamati mga balita sa Bacolod kag Negros Occidental. Bao salamat gid. Top fan. Padayon na lang sa pag-monitor, salamat gid. Ramona Azero naga-monitor man Action Bright sa Barangay 35. Kumasahon ko lang tanan taga Barangay 35 Puerte. Hindi maarapalan. Report! Last 8:22 may flash report ng patrol. Action John, good evening. Action Bra, isa ka bypass operation ang gigasas sang mga katapo sang police station number 3. Ang balita tani naton sa Barangay Banago, na dayon gid kay karon nga gabi diri man kita sa Barangay Banago. And nagbalik ko diri sa may purok sa sitio Sibukaw. Nagtira diri hindi lang isa kooperatiba iyang uton na ni karon basi karon man nakalabot kato sa isa pagid ka operation Banago man gyapon. Meaning karon nga gabi diri isa naman niya ka senior citizen ang nadakpan sa mga operatiba sa station number 3 kapag panguna ni Police Captain Richard Farito ang station commander sa station number 3. 77 years old na Action Bright. Ang pila to Action John?
Pilang edad? 77. Ay na, no, mga sitwasyon. 7-7? Oo, 77 Action Bray, no? Ang nadakpan nila. Si Sir, ano na nabay pare, popod natin karoon ng gabi, arit sa Action Bray. May gabi sir, congratulations. Dali na ko muna kapira si Bukaw, sir ba? Mayong gabi man, no? Sa atong mga tagpalamati. Sir, sino ning subject, sir? Paano ninyo nisagin na manmanan, sir? So yung subject na to, no, dugay naman ang amon nga monitoring ini siya, no, nga ini siya ga engage sa pagbrigya sa illegal nga droga. Until nga na ano namon na zero man namon ang ini nga information kag tanda kami sa tisbay kag nagpasipit then nag-initiate kami sa bypass against sa ini subject. Ano na siya? State level? Ano niya category? Yes, state level is and newly identified cause na rin siya. Pero yung baligya, dari naman area, sir, Japan na sa kapasulit sa ano? Baligya sa dire, the same time, no, may mga parkiano man na nagkakataw dire or ginamit niya sa may sagwa sa puno pa lang. Ngayon ko lang, ang edad niya, 77 or 67? 67. 67. So, ano nga lang niya, sir? Ini siya si Antonio Marino. Antonio Marino. Single pa niya, sir? May asawa ini siya. Pag-tigil, dali niya drive. Okay. Sige, okay na siya. Thank you, good sir, ha? Action na Bryce, Police Captain Richard Parito sa station number 3, no? So may duwa ka mga bulto, may duwa ka mga lagba ng mga plastic sachet, mga more or less 60,000 pesos na worth of suspected shabu action ba ila naman na recover sa sila dali nga bypass operation, no? Action na Brian, no? So mal din sitwasyon sa gabi may edad na tatay. Galing kiti nag-engage sa pagbarigya sa illegal nga droga. Grabe. Ano man, 77, di ba? Gatakang-takang pamani. 67, reaction Brian. 67. Okay, sige. May pulo persa pa. May pulo persa pa, no? Sa karibid rin ang partiba ni Sir Oberio, man. May actually, duwa na di ka baybas. May ari pili baybas sa piyak. Kulang kung din na diri ang Paraiso nga area din sila. Puro Paraiso, Action Bray, no? Okay. Sa may... Sir, di ka mag-api, sir? Okay. Action Bray, no? So, muna no, ang sitwasyon diri, kinag-contact kita kay nagpasugat kita rin sa Gua. Dua ka unit ang nagtira sa Banago, isa lang dungan, yun sila nga gabi. Damo, gali. Lain-lain na nga purok ng Paraiso ang isa. Ang isa naman nagsumbray sa area sang purok Sitio Sibukaw. Barangay Banago, Surad sang Bacolod. Ipasta ko na liwat ko na ang sapiak na madaling bypass operation. Pwede mo ka nagsumbray kung diretsuhan na ito pating sa lockdown, di ba? Pwede mo nang, sige, pwede na subong or maplastar ka na sa patrol mo da? Balikan ka lang ka? Okay, nagsumbray, nakaplastar mo ka na. Sige, ratsada. Actually, mo ng lockdown naman sa area, duwa naman di ka purok sa may barangay Barago, no? Kaya unse ka mga panimalay, ang gitay dalom sa lockdown sa area sa nga purok may mulaton, amuning zone 5 na tawag nila, barangay Barago, Surad sang Bacolod. Kaya ining sa may purok may mulaton, nagpositibo sa COVID-19, ang isa Action Bray 61 years old or 60 years old nga panday. Magdali kita panday Action Bray, do ano sa kuno nagapangay o bala mga balay. Kag hindi ko na basta kay madurudag ko nga balay ang ila nga ginapang kayo. Ano tabo sini dire nang para nakit naman ko ng hawak ya ang likod ya. Ginlanat sa Action Bray, gindala sa may ospital. Pag-admit siya sa ospital, Miyerkules sang iniyang ginbawian sang kabuhi. Bigin swab na ni siya gali paantis pa man siya mapatay, wala pa nagwa ang resulta sang swab test. Gen-cremate ang iyabangkay Webes nga adlaw and then kamo to sa buong Sabado mo pala na ipagwa sa resulta nila sang swab test kag ini siya positibo sa COVID-19. Wala din siya sa travel history, wala siya naka-contact sa mga COVID-19 positive na mga individuals. Muling nga hambal din ng Kapitan Ricky Mijares nga kung amo si Matabo nag-recommend nila yun ang Interagency Task Force nga itay dalog i-sealed off ining 11 ka mga panimalay sa palibot mismo dra na sa may purok mahimulaton kag yung taidalom sila sa swab test Action Brian.
Kamalagali ang... So kung wala siya sang travel history, ano man, di niya nakuha iniman? Amo na ang pamangkot man ni Kapitan Ricky Mijares, kaysa man mismo nagalibog ang ulo ya, kundi nga ni nakuha ang virus action dry. Kaya kung nataon na to, may pagka-local translation gisa no? Okay, kalilibog man tod nga, why ka man naka-close contact sa positive da nga may ara kay mo iyaman? Gani, action right. Ang bagay rin ni Kapitan Ricky Mijares, na dara nga kilayo ng mga puluyan sa palibot, gintay dalom sa lockdown Gin-serve off na lang action right diretsyo, kay para man nga ma-action nila, nung hindi na maglapta. Dara nga pamuyo, yun Andre, yung ara-dara sa test action right. Kag ang nakadtuan niya nga mga puluyan? Yes. Amo pagkita-kita nila, ang base ba may ginobdahan pag siya nga iban, managko ka mga balay bala. Nga amo nang ginado rin ni Kapitan Ricky Mijares nga mabulubudlay man sa ilak. Although, nga additional naman nidra nga balantayan, ugot gid sobrang. Okay, ayos sir. Ako na ugot naman diri nga bantayan sa area. Kag nagpunta naman sila sa Tanod outpost, no, para ma-plastar kag mahulat-ulat ang sumbray. Kaya kabalo ka gintay dalom sila sa swab test. Sini nga po, gikatuanan sila ka city out office. Although nga gintrimate na itong bangkay, kakululbaan gapon Kaya kung nang taon na ito, wala man ito kinalwa. Sibla kung dariyan na, kung bot silingon, wala sa travel history, wala sa may katuan ibang lugar, diin kung anong translation there is ang COVID-19 action right, no? Sa piyak kabahin, so dapat, I'm sorry, action dyan so dapat i-check to mga balaging kantuan niya, kaya basi dito may ara, to balayas ang nagabatsyag, sini? Amo pag in-action right. Kaya ang iban, pag nga maging ginobrahan niya gito bala, no, kaya mga nakaupod na trabaho, kung before naman siya naging dala sa ospital, kung dito yung nang binakuha ining balatian, amo na ang palantayan may pasibla may nakahawa to sa iya, may naka-infect siya, or di nga nila pangkuha ining masakit. Amo ginabalik kapitan, na hindi siya vulnerable, no? Wala na sa tanigi na encourage ka makagwa pa kag makatrabaho. Kailan kayo pinagwa sa action bray. Hindi lang isa ka purok, duwa gid ka purok. May purok Riverside naman, no, nga isa naman diri ka 22 anyos nga locally stranded individual gikan Metro Manila ang nagpositibo man sa COVID-19, barangay Banago sa Gapon. Ining lalaki nagpaidalo man niya sa home quarantine action bray. And then tida sa may Riverside ang nagabot din sa July check basta sinilang nga bulan sa Hulyo nagabot ining persona hindi nagwa ang resulta niya karon nga adlaw action bray amo na nga positive naman siya sa COVID-19 so ginimo diri sa interagency task force ang ila recommendation is gindala sila sa quarantine facility sa syudad sang Bacolod kung sa diin sila magapaydalom naman action by sa quarantine period o sa quarantine abi kag samtang ginaulat ang resulta man sa swab test sining iya 3 ka mga mata kay 4 sila tanang gidala sa may quarantine facility ang iya diri mata nga 3 ka mga kabilog action bray no. Ang 3 kaiban pa ng mga panimalay sa palibot sa puluyan sining COVID-19 positive is sa 22 anyos nga lalaki ang ginpaydalo man sa lockdown. So, 4 yun na kabalay sa Riverside ang sa palibot sinadira. Plus 11 dito sa Piak, gi-confirm ni Kapitan Ricky Mijares. So, 15 all in all ka mga balay. Wala pa na nabalaan kung pila ka individual. Ka-action bay ang apektado sinadira kung pila man ka mga pamilya. Pero malin kapitan, dapat sa mga pumuloy dila sa palibot, nga temporaryo likawan ang paglabay, dara sa mga naging lockdown nga puluyan, kag even action by ang pagkadto pakari sa area dara. Kambala kung wala naman importante nga kalantuan, hindi na magrandadi para hindi matapikan sining COVID-19 nga balatian action bray, kag of course para sa safety sang tanan. Yari sa barangay kapitan, Ricky Mijares. So din ka ni Kap? May mulaton 5? May mulaton? Okay. Pinakabilog ka pang lockdown mo Kap, giligkahay nga do Kap? Magwala na ako na tapos sa unsi ka balay, kalang ka unsi ka balay, pinakapamilya na Kap? Wala pa pala, mga bala ko pinakapamilya ko, wala ka wala ka naman, kag-iisip ka okay. Pero Kap, kawaya yan naman yung sustain na ron, naman yung kabarangay, kag city, no? Kawaya, mga balik ako na lima na mula niya, nagbigil ako, okay, nangyari, nagtatagit ko sa tingwala. Hindi mo
Tapos, pero kami admit sa hospital. Action Brian kabayan ginamat sa papay ni Barangay Kapitan Ricky Mijares may angot sa lideri, no? So karonti naka-lockdown na dra, amo na ang Barangay Kapitan sumapuni sa Barangay Banago halong ang gid no mong exact. Balikan tang patrol sinimateriyon. Firing line. Ang gina-report action dyan, connection ini sa duha ka lugar dira sa Barangay Banago. Kung duha ka purok dira nga gin-lockdown, bangod may nag-positive sining COVID-19. Isa sa tuhati, patay ini, isa ka panday. So, gina-trace pa ni karon ng mga ginkantuan niya, kagang mga kakilala niya sini. Bawa mo ni kadelikado. Galing kiti mag... ari na section dyan, action dyan. Yes, Action Bray, no? So muna, ang panumdom ni Kapitan Ricky Mijares, Action Bray. Pero na, karoon naman nga gabi, wala pa kami daring isang update no, sa area. Ari na kami actually sa Guasang Pulian. Sa action dyan? Operation. Action dyan? Action Bray? Porte gali na dakpan eh? Oo. Sige. Amo na gani, mangkot sa kabalo na sa wala. Okay sa kabalo. Secret eh? Gani. Makuti may balaan na nakaroon. Ano pa na, balaan ka mo na gani. Inulusol man ko. Gani, kititay na imo muna na. Nadakpan ka na. Na-mention mo itong ngalan gina? Nanawag ni Police Police Captain Richard Parito. Sige. Amo na nga siya gito Action Bay ang ginpapalawag ko kangalan. Para at least confirm, no? Dari sa area, wala po. Kung mga pinakadilog, sir? Daktan, sir? Tatlo? Tatlo bilog. Dito mga 60,000 mo. Dito sa drug den, kay Nakapideya, 100,000 worth man of suspected shabu. Ato search warrant, ito sa may barangay 27, Action Bray, no? Amo na, balik na itong karon dari ko makaingago pa din tapos din ang operation ng inventory sa area mismo sa Paraiso, Barangay Banago, Sulad sang Bacolod, Action Drive. But report weekend sa patrol ang taglibot sa Bacolod, Action John Diaz, o nasa motor sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action firing line. Salamat Patrol Action John Diaz sa flash report lagagin na pasunod ta na lang ining lockdown sa duha ka mga COVID patients dira sa Barangay Banago man. Tiyabot tabalang panday, hindi man siya LSI, hindi man siya A4, hindi man siya OFW, diri man na siya kalibot-libot sa aton, di ka pamanday, pero tikibot kita, ginadala sa hospital, naglain pamatsyag niya, napatay, ginswab siya, pagwa sa result, positive. Pamangkot, di nakuha tong virus nga ito sa hospital, sa mapuloy-an nga dito siya nagpamanday, o kon, nagasakay sabi sa jeep, abi, ano nga sitwasyon, grabe, no? Amuning blain kay COVID-19. Action firing line. That's why nga ang ambal naton nga ang face mask ninyo again. Suliton tang face mask nyo dira. Ang inyo siling social physical distancing plus ang hand washing gid nga always bla. Amuning mga pangaman naton mo, no? Siling COVID-19 mga kaksyon. Action firing line. Ang mga balita na action dyan Diaz ginadulong sa aton mga kaksyon sa Zanton Plus kag herbal capsule, no? Ining Zanton Plus herbal capsule nga medako nga bulig sa aton sinikaw galingon. Ilabi na gid subong nga panahon mga kaaksyon dapat naka Zanton Plus herbal capsule ikaw para nga ini ang makatunaw sa mga nagtubo-tubo dira nga mga bukol-bukol so imo sininga ana sa mga siyentipiko manami ini magbulong sa mga balatian kangay isang may mata mo dira may katarakan dira kag dawlain na pananawan mo magbaytis adula dira sa mga glaucoma no sa imo sininga mata baytis Firing line. Las 8:39 mga commercial ako pagbalik naton dungagan ta aton sini nga mga balita. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020.
sa KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Action Radio, Bacolod Saludo. Gimpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran. Special awards for Administrative, Nani Kirao. Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan. Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong. Kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi ng pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, kadayon nga ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang magpalanggan.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radyo. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad, gina-endorso naton sa inyo maka-aksyon ang DTX 500. No? Ang ining DTX 500 may 3 tanan ka mga anti-diabetic properties. Charantine nga nagapanubos ang glucose kag bisin nga nagakontrolar sang blood sugar kag polypeptide nga may kaangay sang epekto sang insulin mga kaaksyon. Ano? Para sa kompleto nga management sa inyo sa nga liver detox, mag DTX 500 na. Kaya di sa may ara sa detoxifying compounds nga nagatinlo sang dugo kag atay, ini may ara man sang ginatawag madamong ingrediente kaangay sang phytochemicals kag antioxidants pakontra sang liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para healthy nga liver, make sure to stay active and healthy and fit. Magamit na sang DTX 500.
Aksyon Brian Morden, Aksyon Firing Line. Maayong gabi lang kay 28 naga-monitor sa aton sining pagpangalagad mga kaksyon. Ginapaksyonan ko lang gali atong nagbaligya sang baka nga hindi tag-iya. Pwerte no. Abi bawian nyo tong baka kag iuli sa tag-iya. Hindi inyo nahilabtan niya. Kabalo na ka muna kung sinon. Pero man yung text diri sa aton. Saliyo ko na paksyon action bray. So nagbaligya sang akon baka nga hindi siya ang tag-iya. Ang kaso sina kawat kag ang nagbakal anti-fencing law nagbakal ka sang kinawatan. Action Firing Line. Duwagid ka mo masulod na kurong. Ang oras ta medyo kulabos na no ibuhos ko na lini sa pagbasa diri aton sa mga utod na. Si Ana Mandrig Gansrob. Falsification of documents in Sir, di ba? Kon gina-fake mo ang signatures ng iba niya. Tsakto na. Si Prince din na tuman. Gakadula. Si Romel JP naman niya, gapatwas lang sila. Bodlagin man kung isa ka kubos nga pumuluyo. Si Cheryl Magbanwa Ibanez, binutig naman ang Tres Marias. So, dyan sa ngubra nila. Si Princess Prince Tira Hero naman niya, nag-monitor man kay Baby Robles Argilies kuno. Ruel Lawanan, si Roma, sadya si imo bisita sa Bray. Ginapasadya talang na sila. Zinaida Nikia naman niya, Hoya Aka Roslyn nino, no? Lasarte, maayo kagid siling wala kaga-intra, baw albaw. Si Cheryl naman niya, Magbanwa Ibanez, ubusan nyo tanan nga station radio. Station sang radyo. Cheryl Magbanwa, dali lang. Los Biminda di Oka Aison. Wala man gid na si Diocades kakuha. Wala iya ang barangay Gariles Kwarta. Pamangkot ka mo sa City Treasurer's Office. Hindi ganing barangay kakapot payroll. May pa kamo kay may payroll kamo. Sadya no, sadya. Hanggang ko kayo nasin nyo tapuso niya, no? Kung may case gid man sa korte, hulaton tang conclusion kag judgment sina. Pero ang dapat ang maayong pagdamdanayin nyo da, hindi madula. Sa mga public officials na ton, elected ka mo, no? Ginilihir ka mo para magserbisyo, hindi kay magkinamog. Action Firing Line. Aradang kagawad nyo nga driver sa tupad mo. Si Bibing Dagiya Bautista, then ask lang ko taga diin nga bulahan. Anong bulahan man? Hindi ka mag-gets, no? Basta may classmate ko before si Jesus Bulahan. Taga barangay 35 man, no? Pero I don't know, subong ba si naglain ng apelyido, ba si namana ni siya or nangasawa? Si Ernesto Paul Parinio, action bray, wala may nag-file sa Granville. Daw may amo man na diri ko nung natabo mo. Sa din gani, barangay ano na, Tangob, Pahanukoy. Ano nga barangay naman? Okay. Wala disiplina kay gamadyong ka. Si Harold Balacaste nag-monitor man sa aton sining pagpangalagan. Si Southern Angel Bulahan, taga Bacolod ako madam. Sila na nigliya kasi ng tanay di sa live tigay no. Pasensya gid no. Actually wala na action names no. Ubos na no. Actually nakaset ko tan interview with police superintendent o police colonel. Sakto man ko basi sumala ako blaw. Luisito Siboche. Ang aton sa nibitaw kag team yung head diri sa Bacolod. Kabalo ka ang una nga palayag sang DILG on July 20 sa Monday na Lunes, ipatuma na ang pagpanakop sa mga motorsiklo or ipatuma na sa mga tag-iya sa motorsiklo nga may angkas ang division or barrier or inang plastic sa tunga sa nagaangkasanay nga motorsiklo. Sa Lunes na no? Pero may bag-o nga direktiba karon ng DILG nga i-extend anay until July 26 mga kaksyon, no? Siguro ginadiskussan pa nila kung inibla makapaayo o kung hindi ang butangan sang barrier ang motorsiklo sa mga nagaakasanay, mag-asawa, magpamilya. Ba siguro hindi naman ni matigayon kamay pa, no? Kaya nga
hassle giniya sa mga nagasakay sa motorsiklo. Action firing line. Ang driver sini hindi makabalanse maayos ang iyang sining lawas. Ang nagaangkas diri hindi kita sure kung ano kabakod ining barrier nga ibutang dira nga mo ning uyatan niya kay ti ginbutang ini gani para hindi ka makatandog sa driver to kay may social distancing. Action firing line. Ti daw ka budlay gid no sa aton nga pananawan daw ka budlay pero ti check na to ni no ano balang dapat nga sundon diri daw may ara bala sang kabalo kang motorsiklo action norms kabalo ko may motor ka lain-lain iya ang kwan sa motor mo ang korte sa motor no lain ang XRM lain ang ini mga motor subong sa mga millennials nga mga tahom na like JM ano na gani mga scooter na inyo no lain man ang inyo lain man ang mga big bike lain man ang mga pang dipasayro nga motorsiklo mga tricycle ti paano na magtakod sa barrier do ka damo do ka sibod gid no do ka kwan so ang aton nga mga public officials gambal gani mo no gambal gani nga tani kung sino man ang nag-design sini nakaagig bala siya ini drive sa motorsiklo kung why. Action firing line. Si Davao City Mayor Sara Duterte mahiligon magmotor, no? Nga ginahimplot ini ti bata sa presidente. Si Presidente Rodrigo Duterte mahiligon man magmotor. Dumduman nyo to na aksidente ni presidente taga dito sa Davao. Kita mo nang iyang sagang ginahikap pero may kada istorya niya mo na ginahikap yang sagang niya. Kaya na disgrasya na sa motorsiklo. Action firing line. Sang presidente ni siya sa Malacanang nagpangawat man ni siya ka motor-motor yawan pangita ang iya sini mga PSG niya mga presidential security guards niya nagmotor-motor sa Action JM na disgrasya man si Presidente Rodrigo Duterte. Action firing line. Pero malang way mataman in short ang presidente ang bata sini biskan pagani si Senador Bongo ako saksi ko kung nadumduman nyo may nasunugan diri sa Bacolod, dira naging house sa isa kabulutuan diri sa may Bonifacio Elementary School. Nagbisita si Senador Bongo diri sa Bacolod. Halin sa airport, old airport, nga dito sa naghugpa, bala mo kung di ka magsala. Ginmotor ya lang napakadto di sa kwano, sa Bonifacio Elementary School. Kay mahiligon siya magmotor. Action firing line. That's why si Bongo last week mga ka-aksyon nagpanawagan sang consultation sa mga stakeholders sektor kagiban pala binagi na nagpatuman sining barrier nga ini nga diskasan ana ini kung ano gid ang mapuslan tas na diri ba si makahatag pa ni disgrasya sa mga motorsiklo riders ta. Action firing line. So mo ni mga ulo extension kita ni Lunes tani mo no so duway matigayon sa July 26 na naman kuno kung nag-alang-alang na malang kamo kag nakit-an nyo da mga hinanakit sa mga motor riders na ton nga makahatag pagid sa diferensya sa ila kagabudlayan hindi nyo nalang ipagdayon na. Action firing line. Ang komento binirtuldo sang iban gani simple lang mo no? Mag-asawa butangan mo barrier while gasakay sa motorsiklo pagpauli sa ila balay hinaksaray man atusla. Action firing line. Ay na ipinaisa ka basic iya nga example ano nga makit-an naton nga useless ina kag way pulos nga mga bulo barrier ini sa motorsiklo kun isipon tagid. Action firing line. Amay kag bata gaangkas da. Pagabot sa balay na to ti dungan man sila kaon. Ang mga gamit nila da isa man lang ang ginagamit nila da. Sagi pagit ni kabutang-butang sini. Ang tun-an ta siguro kung paano tayo secure ang mga divisions sa mga di pampasahiro nga mga salakyan kaya iban sa buong Action JM kung nakitaan mo daw kalalos-los na. Action firing line. Daw pila palang kabulan nga nagbiyahe ang mga salakyan naton ng mga division da nagkalalos-los na mga plastic doon di mo na maintindihan na mo ni dapat tutukan sa otoridad ta. Kaya hindi sila kilalahay da nga nagasalalakay kay lain-lain nga mga tawonan. Prangkang istorya hindi lang ma-offend ang mga driver naton dis Bacolod kag Negros Ang division na bala sa aton di Action JM, hindi na siya amo. Kung ikumpara mo gid ang matutuod nga division sang sakay sang new normal, hindi na siya amo di sa aton. Action firing line. Dapat one seat apart na mo, di Action JM mo na. Oo, dapat ito na mo. Isa dire, lagka naman, tapos sa piyak naman. To subong yagin division lang, so pa dyan gatanduganay lang kamugyapon. So kung inagin tutukan sa otoridad ta, dapat gin saway nyo na kung gustuhon gin. Action firing line. Di kayo nagamululutor ya mo ning aton sa gitya kalagas-lagas mga barrier ngayon
Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Ang Barangay Alangilan, atensyon sa mga bikers naton, mga mountain bike naman niya, mga racers naton diri, hindi ka mo pwede kasaka ani sa anay sa Barangay Alangilan until the further notice ni, no? Bangod nga ti may nagpalasitive nga mga bikers naton dira sa syudad sang Talisay kag iban pa. O kung ano pa dira, no? So, amo na nga hindi ka mo to kalagaw-lagaw anay sa iban nga lugar dapat may amo man may mga suspension man sa mga riders tanok iti subong mala niya nga ari si COVID-19. Aksyon Firing Line. Gusto tayo pabaluman sa Don Salvador Benedicto nga ang driver sang ambulance o kung driver nga nagsugat sa tong positive, nagligad, nagnegative sa iya sa swab test. Kag ang nagpositive sadto nga isa ka LSI from Don Salvador Benedicto, subong ang result nag-negative naman. Na? Para madula man kahangawa sa taga Don Salvador da. Action Firing Line. Pwede na dapat pasang kakulbaan. Last 9, ang aton sininga oras sinima tiniyon. May ano ka pa action helms? May replay ka pa last 9? Last 9? Okay, sige. Pwede kita sa igo pang oras sa aton sininga pangalagad. Ini sa action Brian Morden maghilibati tabwa Lunes sa pamagyapon ng istasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. God bless. Aksyon Radio. Life Extension. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue.